Sa number 10, sa pihak sang pagtagiti sang init nangin mabaskog ang huyop sang hangin. Sa Bacolod City Government Center ang mga gin-set up na canopy para sa panyapon sa mga delegates sa nga Wivraa karon sa gabi ang nagkalatumba. May report si Romeo Subaldo. Samtang masako ang caterer sa pagpreparar sa mga lamesa kag pulungkuan sa fountain area sa Bacolod City Government Center kay nasang udto, hinali na lang nga nagkusog ang hangin. Sa kakusog sang hangin, ginpanglupad ang mga na-set up ng mga canopy tents. Ang mga waiter, ginhawiran ang mga haligi sa mga canopy tent. Ang mga nagkalatumbang ang mga tents ginpangbutangan sang higot. Pati ang mga lamesa kag pulungkuan nag-ilidog ang nagkalatumba sa kakusog sang hangin. Ang setup ang para sa panyapon karon sa gabi para sa mga delegates ang Western Visayas Regional Athletics Association meet. Meron di karon? Ay, sir, ikaw na sir. Meron di gali karon? Ang concert ng regional meet. Vibra. Ay, braan ng Mirror's Night sa Boom. Karon guro ni naman ni kangin ah. Prepare kibot man ko ba gapapasilong ko na. Base sa weather updates ng Pag-asa subong nga adlaw, wala man sang kun nga weather disturbance sa sulod ukon sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ang easterly so kunang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean amo lang ang nagaapekto sa Pilipinas sa karon. Wala man sa may na report nga nasamaran sa pagkalatumba sa mga canopy tents.